Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbis. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 4:03. Ini nga oras. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Reports, first portion. Mayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome diri sa inyo sining panatuntunan, liwat kitang mag-inop danay diri sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayuntang okslang kita sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-23 nga petsa sa bulan sang Oktubre tuig 2021 mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining panatuntunan. Kamusta kamo mga kaaksyon sa sining pagbugtaw naton? Liwat kita nga mag-inop danaya. Upod ang mga reports sa aton sining mga action reporters sa sining adlaw sang Sabado. Aksyon Reports, first portion. Sige, anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa lalaki arestado ho sang mga otoridad matapos nakuhaan sang armas lutang sa sudad sang Talisay. Aksyon Reports, first portion. Kalakipan mga kaaksyon sa BCPO ginpalayag sang OIC sang Bacolod City Police Office. Nagmando ini sa hepe sang Police Station 2 nga hatagan solusyon kag hatagan ustisya ang pagpatay sa barangay Tanod sang barangay 2 sining syudad sang Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Kadamo sa mga unsolved nga kaso sa area sang Station 2 nga tubtob niyan wala gyapon matagan sang solusyon. Ay nano ini nga sitwasyong mag-amuman nang ni ang area sang Station 2 kag area sang Station 1. Wow, kabaton pa sang mga pasidungog. Aksyon Reports, first portion. Kalakiban mga kaaksyon ang balita naton karon dugay-dugay sa aton sining report sa Bacolod City Government Center kag ang aton sining Kapitolyo. Aton hibaloon karon dugay-dugay diri sa aton sining pagpangalagad. Samtang sa balita naman iya sa national may mga pila ka mga bagay kag talulupang doon nga ginpabutyag ang senador nga si Sherwin Gatchalian sa National Electrification Administration o CONEA mga kaaksyon nga may mga pila ka mga kontrobersya nga ginpatigayon may kangtanan sa sining problema sa Benguet Electric Cooperative nga general manager kagatagan na ini kuno sang nagakaigong solusyon kung nagakinahanglan mga kaaksyon. Aksyon Reports, first portion. Kalakiban sa ato sining pagpangalagad plus ang iban karon nga mga balita nasyonal diri sa inyo sining palatuntunan. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 4:07. Ang aton oras, naligid lang kay matag tanay pinaka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Naka-standby naka-standby na si Aksyon Alvin Graba sining mga tinion sa aton sining patrol. Daligid lang Aksyon Alvin kay mahatag tanay pinaka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dinig lamang madugay.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo
Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Pabalik na diri sa ito sining pagpangalagad mga kaaksyon, may nga pagpamati sa kay Olive Tababa, kay Mr. Milili Oligo. Good morning lang, no? Sa aton sining iban pang mga kaaksyon, standby aksyon Alvin Graba sa sitwasyon sang palibot sang syudad, no? Dugay-dugay kay Mrs. Jinky Dialagdon, kay Inday Jinky Dialagdon, may lang pagpamati. Kay Naids de la Rosa Rodrigo, good morning lang. Kag sa pamilya de la Rosa, sa Hinigaran, Isabela, kag Kabangkalan, ginatamyaw ko na kamutanan. Halin sa kay Naids de la Rosa Rodrigo, no? Kag kay Rodjin Salili, may lang pagpamati. Samtang nagaluto sang bitsokoy, amo nang mayuda, no? Kag kalakip man sa kay Star Mayo, good morning lang, Star Mayo, no? Ga-monitor na. Kay Elvira Hilugo, may lang pagpamati man. Sige. Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod, aton hibaloon sa sining pagpanglagad ta diri sa inyo sining palatuntunan sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Ako naman ang inyo sining Aksyon Rex Cantong. Katuan tanay sa Aksyon Alvin Graba sa patrol. Balita sa patrol. Sitwasyon sang palibot sang syudad. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Yes, bye. Good morning. Bye. Good morning. Mga pinatapay. Oh, coffee time na. Yes, coffee time. Kung sa umapanibay, ang tawag nila, basta magbugtaw ka kaagahon, mahambal niya nga, mapainit na sagya. Ba? Mapainit na, kag mag-init na sang kape, magtindog. Kag magtindog, and of course, amat-amat na pagdabo kalayo, para mainit-initan ang lawas sa katugnaw. Muning mayo Oo, kay Jimpo, subong Aksyon na Rex, medyo amat-amat agad, mapatsyagan mo na gid ang katugnaw sa kagahon. In fact, ang ato sila mga kauturan along the streets, ang ibang mga kung aircon kang imo salakyan sa windshield bala, grabe ang fog, you know? Oo, gani man, grabe nga tugnaw yan. Tapos kung malantaw ka sa side mirror, mapatsyagan man o, gafag maning ako niya side mirror. Gani man. Oo, muna Aksyon na Rex, no? Ang pila ka mga tricycles karon, amat-amat naman sa pagbiyahe, while ang ibang mga street cleaners tinion, amat-amat naman Aksyon Rex sa pagpainit abi sang ila sininga lawas pa di man through exercise of course. Kulo ka naman basta ang mga street cleaners ang tanan nga parte sang lawas nila ga naman mo mga kamot, tiil, kabahin sang ila sininga pag or ehersisyo Aksyon na Rex. Din ang registration subong adlaw? Subong adlaw Saturday pauway Aksyon Rex, no? Pauway sila? Basi kung way sila SM? Check ko ang SMB kay Saturday nagligad, pauway man to sila Aksyon Rex mo. Gali? Oo, pauway sila Sabado kag Domingo. Pero i-check ko gano'n kay kahapon, way tos lang lumog pasunod sa Robinsons mo. Okay, sa kadamo na Oo, kahapon ti Robinson sila. Si Aksyon ninyo, ara na dra? Yes, of course. Ginateksan ko sa alin pagkapon, way sa Gabalos. Ay, gali? Oo, lang taon niya ng cellphone. Anong number ya ba? Sila inaman.
Ari na kita abi sa sulod sang markat sa kagina aksyonarik sibiling ko to 5 pangapidanay. Kung may politiko da yado. Kung may politiko da yado, lihog lang ko yado Hindi na ako mismo ang mabayad sang isa kaset. Sa din ka mo subong? Ha? Din ka mo subong? Subong City Action Rex, ari kami sa may dala na sang Hilado Action Rex, no? Burgos. Riskated pag ulang kami mong naglibot lang taon namon kung mga basura bala. Ang mga basura kung kaisa basta hindi pick up Action Rex sa muniga damo, pero amo dan dapat nga temprano pa ma-pick up na. Pero although nakita naman natin kagina ang ang pangalan sini ang IPM Action Rex amat-amat naman. By the way, para may idea ang aton sini nga mga kauturan kung ang paghahambalanta Action Rex ang presyo sa karon sa isda, may pagmahal nga iban, ang iban niya halos maintain bala Action Rex ang presyo sang isda sa merkado Action Rex. Pero ang nakita naton na diri kalabanan Action Rex may mga pagnubo, no? Kay nagligad, if you may remember Action Rex, ang ang presyo sang isda, especially ang bukaw, sus mahal. Subong niya medyo pag may pagbarato man Action Rex. Actually, ang bukaw-bukaw sa karon 240, nagligad ang bukaw 300. Hindi ba lang bukaw ni Action Rex ang dako mata, ha? Dako ano? Ang dako mata ba lang Sabi ko dako pa. Dako mata, no? Amo ni ang bukaw ya 240. May kasag na da subong? Ay, may kasag subong. Ang kasag bala subong Action Rex medyo mahal ang kasag. Actually, ang kasag na first class mabakal man sa Burgos sa public market, first class ni dagko tambok kalabanan bahi 500 pesos. Oo, 500. Pero ang gagmaya, ang crablets ba nga ginasiling nila, ang kilo sining crablets is 200 pesos. Amo ning medyo nagmahal Action Rex, no? Kung ang paghahambalanta ang presyo sang kasag, pero ang crablets kasag man ni siya daw amo ni baby bala kung lantaw mo baby kasag ti medyo kuan ni siya Action Rex medyo mahal, medyo barato ni siya. 200 ang kilo, pero pwede ka bakal burubakado, no? And of course, ari naman ang presyo sa ibang Action Rex, ha? Ang lagaw ta karon Action Rex 300 na lang. Ang lagaw? 350, oo. Way labot ang lagaw? Way nilabot ang lagaw, pero ang lagaw, ang presyo sang lagaw sa karon 300 pesos. Nagligad 350 ni siya mo. Ang marot gani subong konti nagligad report ko sa imo 220. 200 na lang, ha? 200 pesos na lang ang lagaw. Ang pasayan niya 300 pesos, while ang dubla-dubla 200 pesos. Ang bangros, of course, ginlansang si Action Rex sa 200 pesos ang kada kilo, while ang lukos 240. Ang 240 mo yadag ko na ni si Action Rex. Iniyang kanyang isa ka picture mo ginpadala tag pinaniya? Ang ginpadala mo nga si Sir El Rio kay may isa ka picture ginpadala, ginpicturean mo. Tag pinaniya? Ay, oo. May nabutang ko din. Nadala. Ayo. Dala lang na kung kaisa sang pagbugtaw lang nga madala mo picture bla. Tapos ipadala mo man di. Oo, ginalataw ko ba? Kay Boss Gadlaw. Ang presyo niyo, dala pa ni? Oo, kay Boss Gadlaw. Isinig ko gani para hindi ko ni malipatan. Para at least may abisa sa ato sining na mga kauturan. Oy, by the way, Boss Gadlaw, ha?
may brown out, base may expect bala siya. Nadala ko galit. Anong labot na sa brand out sa galakat niya man? Nga niya man. Ang kung kaysa bala, diretso kay isa kalinyada. Ingo, isa ni kalinyada, samtang galakat, isa ni kalinyada. Kay ma-remind ta, asos. Schedule. Hindi mo. Ayos Wala lang na tanana. Hindi, kulang ni siya Aksyon Rex mo. Sa kape. Gani, pagkatapos ni karon higo pa na isang mainit nga kape Gani man po. Tapuson tani ba ang puna, 100. Ang green shell na may 100 man. Ang bilong-bilong Aksyon Rex 200. Kag ang salmonete 180. Kung ko to bisiyado, nakabatong ka teksyado. Kabaton sa kuno. Wala man kundi kabaton. Ginto na yung kadtuning yung mensahe, yung balo sa akon man. Kahapon pa kuno. Gani, kahapon pa kuno. Wala ko di nabaton yung mensahe. Way ka loday. May ko sa mula ko ng peksiye. Sige na nato, okay na. Okay. Ano maningi? Sige. Aksyon na Rex, sabi na pila ka mga sitwasyon karon sa siyudad sa Bacolod. Of course, ang presyo sa merkado, ano? Ang presyo sa kagang presyo sa merkado, katong observation sa patrol, ginadulong sa inyo sa with Aksyon ninyo, bugina ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you sa kay Aksyon Alvin Graba kagyado ninyo bugina sa information nga ginadala sining nga aga sitwasyon kag presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon sa mga merkado ilabi na sa Burgos Public Market nga didto nagdalagsay ang aton sining nga patrol sining nga aga mga kaaksyon. Action Reports, first portion. Sa bagulang nakahabugtaw kang naka-tune in diri sa aton sining nga pangalagad. Hello, good morning lang. Inop danay kita. Karon dugay-dugay mga kaaksyon. Daligid lang sa aton sining nga panumbalik report na ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo aton hibaloon. Ini may kang tanan sa lalaki arestado sang otoridad matapos nakuhaan sang armas lutang sa Nakbanwa sang Talisay. Aton hibaloon karon dugay-dugay. Daligid lang mga kaaksyon, matag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na
sang 52 katuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamo dito at that time no po ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution so nagdamo dito no so that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawatang himo sa mga health protocols, you cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Mas sobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna atong ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagino, no? Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo sa mga panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa atong kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinig nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot naton. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang.
Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buong silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sa ihiblo sa kabukusan sa mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sa Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon ba kahapon do nag-timing man kay sa Cebu. Nagbisita si Bongbong Marcos, ang kandidato sa pagka-presidente. Natabuan man nga nagbisita si Davao City Mayor Sara Duterte sa Cebu. Nagtabuan na ginangila sining banas, pero ambot ko nano pang purpose kay hambal ni Inday Sara Duterte kahapon nga nakipag-meet ini siya, nagpulong ini siya sa iya sining tiyo or pakaisabla mo sa Cebu 5th District nga si board member Red Duterte. Tinasiplatan nining alkalde kahapon kag nagpost sa iya sining Facebook account sang iya sining mga litrato sa iya sining pag-abot sa Mactan Cebu International Airport. Sining sang iban daw plastado daw ma Duterte kag Marcos o Duterte sa palabuton nga election. Until November 14 pa man ang substitution, mga kaaksyon. Ay kasadyang sitwasyon ini, no? Ano gid bala, kuya? Action Reports, first portion. Aton hibaloon mga kaaksyon na dugay-dugay ang mga reports na sa aton sining mga action reporters. Sunahon taning balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa lalaki arestado sang mga kapulisan matapos nakuhaan sang armas lutang sa syudad sang Talisay. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Sa detalye sining balita, Aksyon Brian, good morning. May agaksyon Rex, dakop sa otoridad ining isa ka lalaki sa buy-bust operation batok sa illegal nga armas luthang dira sa Hacienda Matabang Lupes, Barangay Matagang Syudad, sang Talisay. Ang suspitsado ginkilala sa kay Peter Sithar, 31 anyos, nagapuyo naman ini sa Doña Enrica, Barangay Zone 4A sa amuman nga syudad. Na konpiskar kay Sithar Action Rex sa isa ka kalibre 45 upod ang magazine diri kag may 14 ka bala nga wala pa makalupok kag ang 500 pesos nga buy-bust money. Ang suspitsado karon nahunong na sa Talisay City PNP kag mga tubang sa kaso sidalam sa Republic Act 10591 o kon pagupot sang illegal nga armas luthang. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang nga pagpamati kay Marilyn Tibag, no? Nga nag-monitor sa sining
aton sining palatuntunan kay Marilyn Tibag, no? Kag kay Arlene Cabrillos, good morning lang. Lantaw siya sa Asyenda Guba, Dulunan Central, Maaw, Bago City, no? Kay Arlene Cabrillos. Thank you gida. Toto balulot mayong agagid kag kay John Serna, no? Kay John Serna. Good morning lang. And Melvin Piñafilo, may lang pagpamati Melvin. Kay Criselda Balindes Iman, good morning lang from Panglao, Bohol. Pwerte, kamusta diyang Bohol? Okay lang, Criselda. Sa kay Roth Antiquinia, may lang pagpamati Roth Antiquinia, dira sa Santo Niño Bill, barang kay Madam Aping aga paluto para karinderya niya. Ayos Yvonne Buitzer, aga pa si Madam Yvonne, no? Thank you gid Madam Yvonne. Thank you. And sa kay Angela Gayondato Castillo, may lang pagpamati kag sa iya sining bata sa Lebanon, si Maricon Castillo. Ayos, thank you so much gid, no? Rimarica Noaliasgo from Sagang La Casiliana, may lang pagpamati Sherwin Hugo Saraman, kag kay Morina Isconde Sarasya, sang Barangay Sibukawan, Isabela. Humalumina, good morning lang. Zen Cabarles, may lang pagpamati Zen Cabales, no? Kay Zen Cabales, kag kay Salvador Tanalion, good morning lang, no? Koribidaha, listening from Barangay Narawis, Hinigaran, thank you gid. Melanie Mondeya Mahinay, no? Thank you so much, Melanie Mondeya Mahinay. Kay Ronnie Gordona, thank you gid sa kape, Ronnie Gordon. Thank you gid noya. Salamat gid. Roming Estrabon Hidalanga, may lang pagpamati kay Roming Estrabon Hidalanga, dara sa Barangay Talabanblao, sa siyudad sang Himamaylan. Happy birthday lang kay Roming Hidalanga, October 23. Subong adlaw, no? Thank you gid and happy birthday, Roming. Olive Tababa, salamat gid, no? Thank you gid. Ayos. Sige, dali gid lang mga kaksyon na sanbayanay kay matagtap lang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga gala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Aksyon Radyo Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon
Hatag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kapo pa rin matinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022.
Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo man to? Diyos, sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawatang Action Reports, first portion. Pabalik na diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 ang aton oras, no? Standby Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Ang World Health Organization nagkangawa na subong, no? Bangod nga ti daw malabot pa sa tuig 2022 ang pandemya nga COVID-19. Subo man ni pamatian ba? Lawig-lawig pa daw masangat pa sa kuno sa tuig 2022 suno sa WHO World Health Organizations madamo sang pigado na karon sa pungsod mga kaakson nga hindi pa makakuha sang bastante nga supply sang bakuna kontra COVID-19 tubtob subong, no? Amo nang subo-subo nga balita pero sige-sige man na galingting problema sang pila ka mga LGUs diri sa pungsod Pilipinas ang hindi pagbabakuna sang mga pumuluyo man ay perte. Kita mo di sa Bacolod, nag-barangay per barangay na silang campaign. Kay kung hulaton lang nila sa designated nga vaccination center, at ikapin pa sa inubak kagiban pang mga bakuna daw hindi sila magpabakuna. Pero santo, sa nga G&G ay perte kagutok mo. Sa nga vaccination center mga kaaksyon. Action Reports, first portion. Ayos, basta importante lang kung may bakuna, pabakuna gid kita, no? Para siguradong sigurado mahatagan sang solusyon ini mga kaaksyon. Sadya man ni ang natabo kahapon, no? Sa Senate hearing sa committee nga kung sa din budget din ginahambalan, no? Si Senator Win Gatchalian ang nagpagwa sa meeting kay Attorney Melvin Matibag. Ti matapos nga ti daw nag-amok si Senator Manny Pacquiao kag tinawag ining bastos si Attorney Matibag. Kay daw nahimo politika yang budget hearing kahapon ti sining ni Senator Gatchalian hindi ni politika kundi budget hearing ini. Baw na man nagkalatabo man sa mga opisyal nga daw ay naginig pag wala man pagtaha sa mga senators, no? Do nagkanya-kanya man sila, bangod siguro sang backup man Action Reports, first portion. Ay, kasadya. Ato na hibaloon karon dugay-dugaya sa pila ka mga public affairs program diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita. Bangod nga ang OIC City Director sang Bacolod City PNP nagmando sa hepe sang Police Station 2. Sinong ihipe sang Police Station 2 do kadamo sang kaso dira sa Station 2 daw ay matagan sang solusyon nga hatagan solusyon ang panibag-o nga pagpatay sa Barangay Tanod sang Barangay 2 dira sa Barangay 7 kahapon, no? Tinanong hambal sang taga Police Station 2 di sa palayag sang OIC BCPO Director dapat hatagan ni sang nagakaigo nga pagtamod ning kaso ni kagang mga previous nga mga kaso kay kung hindi matagan ini daw huugid kabudlay sang sitwasyon ti ang tawo ni daway nagasalig sa pulis bla. Pulis balita.
Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric, good morning. Good morning, Aksyon Rex. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginmando na ni OIC Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir kay Police Captain Paul Vincent Pindon nga patasigon ang investigasyon sa paglutang kahapon sang aga sa isa ka barangay Tanod sa barangay 2 sini syudad sang Bacolod. Kunimo Aksyon Rex madunduman kahapon sang aga gintiro sang wala pa makilala nga persona ang barangay Tanod sa barangay 2 nga si Michael Hugo, 42 anyos ang purok tahong barangay 2 sini syudad sang Bacolod. Gintiro ini siya mga alas 7:30 kahapon sang aga sa tabangan sang Royal Amray Hotel, Barangay 7, sini syudad sa Bacolod. Sa pamangusisa inisyal sa Police Station number 2 ni Police Captain Paul Vincent Pindon, mismo iya pasahero amuman ang nagtiro sa iya. Sa diin matapos aksidente, nagsakay ini sa isa man ka motorsiklo kag nagpalagyo. Sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, dapat matagaan gi sa hustisya ang kabatayon sa sining tanod, makilala kapapasakaan sa kaso ang sospitsado. Pati monitor ko ina, pasubok din na may nabiktima kita sa shooting incident. Sa pagkabalo ko is ang pasahero ko noon yan nag-zero sa iya. I don't know, gino pa investigaran ta pasubong and CCTVs pinayapa-extract na namon. Hopefully makita ang mga identity sa mga suspect. Anong marching order mo kay Captain Pindon nga hepe sa Station number 2, Colonel? Yes, direct ko siya to expedite noon sa pag-resolve ng case na shooting incident para naman mabawasan ang atong unsolved cases dito sa Bacolod. It seems na mga kriminal daw ay kadlok in broad daylight, no? Yes, actually, Rick, takabalo ba siya may kontra ni siya or what? Amo pa na ginapadalman ta. Colonel, sa pamilya sang tanod nga napatay, anong imong mensahe para sa ila? Yes, mga pamilya sang natungdan, di lang kamo magkabalaka kay ginatinguan ginamon nga mga taga-anostisya inyong padulay di pamilya siguro. Amo na mambalta no, tatay nila siguro or ang tanod tang mapisan mo ni sa kutong tanod ng serbisyo sa barangay 2. Tinguan ginaton ng mga taga-anostisya. OIC Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report ginadulong sa Kalumansang Police Office. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Kadamo na gid sang kaso sa area sang Police Station 2 nga dira lang ginapangwigit ang patay pero si Pendon daw ay lang labot sa iyang obligasyon. Dapat i-call na ning atensyon sang Police Station 2 sang BCPO Director mga kaaksyon. Ti ang tanod ni although ti kung mayara gid man siya kung mayara gid man pero ti sunod to sa ila dawla man ini siya sang mga illegal nga mga transaksyon nagtanod gani sa barangay 2 karon dugay-dugaya kuantas ang reaksyon ng barangay kapitan sang barangay 2 ang pamilya kahapon sang sining ginpatay nga tricycle driver lang ni kagtanod man sa barangay nga ginpatay gid ini pertino aton hibaloon lang nagkaroon dugay-dugaya sa palayag man sang mga barangay officials sang barangay 2 sining syudad sang Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Basta importante nga mag-iho ang aton sining nga mga kapulisan sa Station 2 daw ginahimo lang nga dumping area dra daw bulutangan ang isang krimen kag ginahimuan ng isang krimen kay daw nagapakita lang nga wala gid kapuslanan ang mga kapulisan sa area sang Police Station 2. Aksyon Reports, first portion. Subo-subo maning balita, no? Do, why kagid ti masiling lang si Pendon yang under follow-up pa na. Sige pa man ang amon sining pagpangita sang nagakaigo nga informasyon, pitiksintas atong nagliligad nga mga krimen to, amo man gyapon, gapangita man gyapon sang, ay, gid kabudlay nga sitwasyon ini. Pagrubog tao man kamudra sa area sang Station 2. Parang ang tao mabalik man bla. Matagan taman sa nagakaigo nga pagtamo dining mga kasong ini. Ay, perte. Lokal nga Panguluhan sang Don Salvador Benedicto ang
padayon na panawagan sa mga mapabakuna kontra COVID-19 nga protection man sa aton sining kaugalingon kag ang protection man sa bugos nga pamilya mga kaksyon. Amo ning himuon ta kay sa Facebook page sang DSB or Don Salvador Benedicto nakapost ang pagdulong bala sa katapusan nga palawayan no sang isa sa mga nagtaliwan bangod sa COVID-19. Ti sa among post na butang dira nga isa ka 50 anyos nga babayi ho nga residente sa among Banwa ang biktima sang COVID-19. Ginsiling ti wala siya mabakunahan Amo na mga kaksyon ang halos kalabanan tuod nga mga nagkalabiktima o nagkalamatay way gid mabakunahan sang protection batok sa COVID-19. Ti amo na mga kaksyon ang information gikan sa Don Salvador Benedicto. Action Reports, first portion. Sa mga kaksyon ta, daligid lang kaya rin ang resulta ho. Mahatag tanay resulta. Ma-recap kita sang resulta sang Small Town Lottery kahapon tubtub kagabi nga resulta. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ma-recap kita sang resulta, mga kaksyon, resulta sa first draw kahapon, 1.25, liwat 1.25. Kag ikaduha si Cantong naton 19, kag 3, 19, and 3. Kag kagabi, mga kaksyon sa third draw, resulta 30, 35, 30, 35. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Maluto result kita na mga kaksyon sa Mega kag Ultra Lotto result 645 kag 658. Yari na ang Lotto result. Ari mga kaksyon wala gyapon sang jackpot winner sa Mega Lotto 645 mga 28 million more or less mga kaksyon Ang combination number, winning combination number 38, 41, 37, 5, 25 kag 30. Liwat 38, 41, 37, 5, 25 kag 30 sa Mega Lotto 645. Sa Ultra Lotto 658, no? Ultra Lotto, mga dako-dako na, mga 212 million more or less, ha? Dako-dako na, no? 212 million more or less, no? Ang premyo sini jackpot prize winner, mga kaksyon sa Ultra Lotto 658. Resulta, no jackpot winner, mga kakson. 37, 54, 14, 51, 48, kag 5. Liwat 37, 54, 14, 51, 48, kag 5. Yari na ang Lotto result. May lang pagpamati kay Utay Benedicto kag kay Padon Jason sang Libertad Market subong sining mga inoras no kay Padon Jason sang Libertad Public Market kay Mano Ortiz sang Barangay 35 kag Bong Habel kag Toper Palses sang Plaza Mart Bacolod ga monitor sining ni Utay Benedicto kay Michelle Sayo Gimiroy may lang pagpamati. Tamyaw yalang si Merly Lim, no? Michelle Sayo Gimiroy. Tamyaw yalang si Merly Lim. Isabelita Hiroy sang Phase 3 Barangay Handumanan. Good morning lang. Kay Madam Isabelita Hiroy. Kay Dods Dalida, good morning lang. Dods, good morning, no? Art Tandoy, may lang pagpamati kay Art Tandoy, kay Hel Javier, may lang pag-monitor Martin Aliling, Lunila Tarosan sa Proc 20, Barangay Alangilan,
pamati kag naga-watch ini si Lunila Tarusan, no? Good morning lang. Ayos, birthday gali ni Kap Munadiya Harden kahapon. Belated happy birthday Kap Munadiya Harden. Alin sa kay Isabelita Hiroy, no? Idilaos kag Nanay Isabel sa Cantong, Victorias. Richard Malayang sa Barangay Hagimit, Lagarlota. Salamat gid. Ninfa Ibanez sa Barangay Tangob. Thank you gid, no? Ronald Becerra ga monitor sa San Agustin, Romblona. Leog lang tagrit sa asawa ko nga si Juliet sa East Homes 2, Bacolod City. Salamat gid. Halin sa kay Ronald Becerra, no? Thank you gid, Star Mayo, kay Vanessa. Good morning lang, no? Ayos, dali gid lang. Kay Rona Rida Traba, good morning lang. Ga-monitor da sila samtang nagaluto sang pansit, dinuguan, laswa, kag dagmay nga may bagungon para sa mga suki. Ay, pwede. Sige, Madam Rona Rida Traba, good morning lang. Kay Kagawa Rimbong Jocampo, may lang pamati. Thank you, gid sa kape. Aksyon Reports, first portion. Ayos sa ato sila nga pagpanumbalik report ni Aksyon Art Tayupon ini may kang tanan sa mga residente ho sa sarang makapabakuna sa house-to-house vaccination bisan wala nakaparehistro online. Amo naman ang apilasyon sa syudad naton mga kaaksyon. Pagpabakuna, kung mayara tsansa pagpabakuna kay siguradong sigurado ina mga kaaksyon. Aksyon Reports, first portion. Sige, daligid lang Aksyon Art Tayupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center, initanan balikan ta sa pagpanumbalik sang inyo sininga palatuntunan. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na
tulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire on my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isang nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, kasi sila tawag ng fake news ba, because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners
nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tugtugod sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong sige siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsiling ka nga Jack balaan tirador aran sila sa palibot naton. So we create this story out of those stories. Radyo Philippine Standard Time, las 5:24. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 5:25 na nga tunuras kadtuan tanang balita ni Aksyon Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Mga residenteng sarang makapabakuna sa house-to-house vaccination bisan wala nakaparestro sa online. Timayo ini. Balita City Hall. Ato ni baloon ang detalye sini Aksyon Art Tayhopon gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art, good morning. Good morning, Aksyon Rex. Ginklaro ni Dr. Chris Roman, Deputy for Medical and Data Analysis, ang EOC nga hindi lamang ang mga nakarehistro sa database o kon master list sang syudad. Ang ila kumudahon sa ginapatigayon nga house-to-house vaccination activity. Suno kay surungon, sarangman nga magkapabakuna ang interesado nga mga residente nga wala pa magkaparehistro online o kon paagiman sa pagpatigayon sang ilan na tungdan nga mga barangay. Dugang panisurungon, magluwas sa vaccination activity nga ilahimuon, mayara man sang pila ka mga medical personnel gikan sa EOC nga magaupod sa bus para sa tuyo nga magapatigayon sang information and education campaign sa lugar. Nagalao man ini nga paagi sa among estratehiya sang EOC, mahimo nga liwat mapataas ang syudad ang numero sa mga nagapabakuna kada adlaw. Nag-obra na kita sa house-to-house vaccination. Kapto kita sa mga clubhouses, ang mga senior citizen nga mga PWD nga mga hindi na yakalakat or mga bedridden, ginakatuan na sila mga balay. Liyara, maganda mga senior citizen na nag-message sa aton sa Facebook, sa amon na COBA Council sa Bacolod City PIO or sa EOC na mga bedridden, ginakatuan na. Ganito tungkol sa we would like to intensify ang ato na vaccination. So, subunin nga si Mana, mo palang ginaya pag-sugod gidya sang deployment sang lima ka-vaccine na katuan gidya ang tanay ng mga barangay. Tapos kinabasihan naman ang master list na ginimo sa mga kapitan. Kung magkatuon siya sa barangay, pag-park sang bus, anybody is welcome. Okay. But, may na master list na nga daan in advance, namon iyang ginakatuan namon. Kaya ang mga kapitan na master list na nila, mga bedridden nila mo, na mga kalatuan namon ng mga senior citizen, bedridden, mga paralyzed,
mga na-stroke. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Art, tayo hupuno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Art Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga kaaksyon ta, sa mga nagapamangkot bala kung pwede na makabiyahe Boracay, mga kaaksyon. Di subong plano pa lang sang Aklan Provincial Government nga kakason ang pag-require sang negative RT-PCR test result sa mag-bakasyon bala sa Boracay Island. Si Aksyon Oliver plano nga magbakasyon sa Boracay, no? Pero ti kun why na sang kwan why na sang sa vlog pa pwede gid, no? Si Aksyon El Regani plano man mapaburakay tani blaw. Galing kay di pa subong kung magmayo ng tiyempo kag wala na bala sang requirements na. Ini ang gitpabutyag ni Aklan Governor Florencio Miraflores kadungan sang isa ka press conference ang Boracay Interagency Task Force kahapon Oktubre 22, mga kaaksyon. Ipatuman ini sa tion nga fully vaccinated na batok sa COVID-19 ang mga tourism workers kag mga residente sang Boracay. Positibo ang gobernador nga malabot nila ang 100% nga vaccination rate sa katapusan sang bulan agod nga mapasugtan na ang madamo nga mga Filipinos nga makabakasyon bala sa holiday season, mga kaaksyon, especially sa sining bulan sang Desyembre. Ginpahayag niya sining by the end of the month or early next month mag-issue ini sang nagakaigo nga executive order para scrap ang RT-PCR test requirements para sa mga turista. Kagati amuning chance ang maka-visit sila sa isla sa sining holiday season, mga kaaksyon. Suportado man ni Department of Tourism DOT Secretary Bernadette Romulo Puyat ang among tikang kagindayaw ang vaccination effort sang LGU, mga kaaksyon. Action Reports, first portion. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 5:30 nga oras, daligid lang sa report ni Aksyon Alvin Graba. Dugay-dugay lang Aksyon Alvin. Daligid lang kay mga tagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaong kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod kag Negrosanon Inyong pamatian
Aksyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM,
Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Cantong Ilocuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Diyos, sa pakatuig. Damo pa rin matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41. This Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad kadtuantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol sining mga tinion, no? Ibaloon tanang balita gikan sa patrol si Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Yes, Aksyon Rex, arestado ining tatlo ka mga persona matapos ginserbihan sang mandamiento de arresto sa separado nga lugar diri sa siyudad sang Bacolod. Sa station number 1 ginaresto ining si Arlene Caceres, 40 anyos, residente sang Brooking Fisher,
Barangay 16 diri sa siyudad sa Bacolod. Ining si Caceres ang ginserbihan sa warrant of arrest sa kaso nga violation sang Section 11 kag Section 12 sang RA 9165. Amuni aksyon na Rex ang paghupot kag sang illegal nga droga kag paghupot man sang drug paraphernalia. Ining warrant of arrest ang ginisyo ni Judge Ana Celeste Bernad sa branch RTC branch 49 napit sa October 20 of 2021. Ining si Caceres ang priso karon sa custodial facility sa police station number 1. Sometimes sa police station number 7, priso man sa Larry Flores, 44 anyos ang Purukmanyag, Barangay 2, diri sa siyudad sa Bacolod, kag ining si Cyrus Midel, 64 anyos ang Puruk Progreso, Araw, Barangay Vista Alegre, diri sa siyudad sa Bacolod. Sulod diri kay Police Chief Inspector Chief Master Sergeant Julibert Dalumpines. Si Flores ang gina-aresto by virtue sang warrant of arrest sa kaso man nga violation sang Article 11 kag 12 sang RA 9165. Din ang warrant of arrest ang ginisyo ni Judge Mila Yap Camizo, ang presiding judge sang RTC Branch 50 na Pitsahan, October 16 of 2020. Samtang si Midel ang ginaresto man sa kaso nga attempted homicide. Amaning balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol kay Lenros Benedicto. Good morning lang, Lenros Benedicto, kag kay Evelyn ni Pomosino. Kay Mary Herman, salamat gid. Aida Alunan, Lorna Dilencia from Cadiz, no? Thank you so much gid Lorna Diligencia. Kay Atia Kim Eriman, good morning lang. Florencia Villacampa sa San Juan La Union, na happy Saturday. Salamat gid Florencia Villacampa. Kay Rafael Diaz, Saudi Arabia, si Delia Liabe, no? Dira sa Charito Heights, Barangay Granada. Kag John Serna, may lang pagpamati kag Noy Erwin de Catoria Gonzales dira sa Maaw Public Market. Salamat gid, no? Ayos, dagang salamat. Happy birthday kay Albert Alubaho. Thank you gid, no? Si Angela Liarte gayon dato sa Bangga Tutong, Barangay Filisa, Sining Syudad. Action Reports, first portion. Daligid ang mga kaaksyon na kay matag tanay pinaka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, nag-amo na tuluhaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung delay na naman-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols.
Pamasobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka malang respetohon, ha? Kakagid no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pamasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige siya relevant, gakatabot subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone program. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1.
Para sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1, ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1! Kinikilala ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa po kasi nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, in punto. Ini nga oras ginadulong sa ato. Action Reports, first portion. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad kay Maxi Disdisak. Good morning lang Maxi. Sa kay Marge Siva Bello. Good morning lang Marge. And Alex Fuentes, may lang pagpamati. Romulo Di Vinagracia from Talisay, may lang pagpamati. Romulo Di Vinagracia. Merlinda Alvarado, nga nagpamati man, may lang pag-monitora. Jocelyn Abuan from General Trias Cavite, may lang pagpamati. Jose Gerson Lapinig Junio, may lang pagpamati. May aksidente sa may Central Lawayan Highway going EB Magalona. Sige, pa-check na kay Aksyon Alvin Graba, parte sa aksidente sa Central Hawaiian. No? Sininga agalang ni. Kay Madam Jo Salanga, good morning lang Madam Jo, kag kay Aksyon Fred Salanga dira. No? Kag Mr. Eduardo Labayon Jr., good morning lang. Christine Minies Villalobos, salamat gid
mga kaaksyon. Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sini nga pagpangalagad, 63 days before pa man mag-Christmas Day, kag 70 dias antes pa man mag-New Year's Day, mga kaaksyon. Salamat gid sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon, sa balita, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue.